Samtama kapuso sa Negros Occidental naman, pagsulod sa ginaligar makawatan sa compound sa isang apartment sa Talisay City, nahuli kang nakatutok Aileen Pedreso. Makita sa video nga ini nga gin-upload sa isa ka netizen ang pagsulod sa isa ka lalaki sa gate sang compound sa isa ka apartment sa Barangay Zone 1, Talisay City, pasado alas 10 Huwebes sang gabi. Mati-unti-un pa, ginbunot sang lalaki ang ice pick sa iyang bulsa. May nagsunod nga isa pa ka lalaki nga nakasuksok itong mga bayo. Isa-isa nga ginsekyara sa mga ini ang mga kwarto sang apartment kag ginpahayag tuyo nga mga wata. Base sa post ng uploader sa video nga si Riza, na tiyempohan nga nagtamwa ini sa bintana kag nakita ang ginaaligar mga kawatan. Gilayon ini nagsinggit kag nga isang bulig rason para magpalagyo ang mga lalaki. Suno sa inablo sa uploader sa video, nagaubra sa piyak nga kwarto ang iyang atiya sa nakita sini ang mga lalaki. 10, nagulpe lang bla, nagsinggit si tita nga, babe, may gahudi tapos may kapyot ka na kutsilyo. Gintuyo pa nga tabunan sa mga lalaki ang CCTV camera nga nahamtang sa ibabaw sang poste malapit sa gate. Ginpablatter na sa kapulisan sa mga nagarenta sa apartment ang insidente. Wala man sa may nadula nga gamit. Fortunately, wala naman sang natabo nga kinawatay. Napsis man kay hindi na-secured ang balay niya, no? Padayon pa nga ginatumod sa kapulisan ang mga lalaki sa video. Ginabisuhan man ang mga residente nga siguraduhan nga nakalock ang mga gate kag puwertahan agud hindi makakuha sang tiyempo ang mga kabatan. Upod Geruel Banggoy, Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.